Syudad sang Iloilo liwat nga ginpaidalom sa Alert Level 2 classification, epektibo tubtob Disyembre 15 sini nga tuig. Ginpadayon sang National Interagency Task Force ang Alert Level 2 classification sang syudad sang Iloilo. Sandig sa panibag-o nga Executive Order 144 nga ginpirmahan ni Mayor Jerry Treñas. Ini ang epektibo umpisa subong nga adlaw Disyembre 2, tubtob Disyembre 15 sini nga tuig. Apisar nga ginhalogan ang mga pagsulundan, hindi ini garantiya nga magpakampante. Kinahanglan sa gihapon ang doble nga paghalong, ilabi pa nga may panibago nga strain sang COVID-19 virus, kagini amo ang Omicron. Because of the new variants ng Omicron, ang those arriving from the countries nga tag as red, so amo lang medyo ginahugot ta lang ang pagmonitor kay regardless ng vaccination status, may quarantine lang gid anay. Hindi man for safeguard man nga at least ma-maintain lang nga hindi man makasulod sa Iloilo City ang variant nga bago sini. Base sa ginpagwa nga pagsulundan sang alkalde para sa mga returning overseas Filipino workers, authorized persons outside residence, kag returning residents nga fully vaccinated nga maluyag magbiyahe padulong sa Bacolod to Iloilo kag vice versa. Kinahanglan magpresenta sang Vax card o kon certification gikan sa Health Office kag Department of Health, identification card kag ESPA system. Para naman sa mga partially vaccinated nga mga pumluyo nga luyag magbiyahe, kinahanglan magpresenta sang negative RT-PCR test results sa ikatlo nga adlaw sang pag-quarantine, ESPAS kag quarantine pass. Sa mga pumuluyo nga may travel history nga gikan sa red listed nga mga nasyon, kinahanglan magpresenta sang ESPAS system, 14 diyas nga pag-quarantine kag negative RT-PCR test results. December na kita madamo ang mga Christmas party. So ginpa-include lang mga gamay nga guidelines. So basically amo man siya gyapon ang guidelines kung anong gina-allow naton sa mga kalan-an diri. Kung pila ka percent ang allowable. So ara siya sa is 50% indoor, 70% outdoor ang aton nga gina-allow unless nga may fully vaccinated kag may safety seal. Ginathag ni Doc Fortuna nga istrikto sa gihapon ang pagpatuman sang minimum health protocol sa syudad sang Iloilo. Pamatuod diri may pulo na ka mga resto bar owners nga ginpaserado bangod sa paglapas sa mga pagsulundan. Pahanumdum ni Fortuna para sa mga food establishments nga may fully vaccinated na nga mga empleyado. 80% nga indoor dining capacity ang ginpahanugutan, samtang full capacity naman para sa alfresco. Para sa mga establishmento nga may safety seal certification, ginpahanugutan na ang 50% nga indoor dining, samtang 60% naman sa alfresco. 30% nga indoor dining capacity lang ang ginpahanugutan para sa mga establishmento nga may fully vaccinated nga mga empleyado kag wala sang safety seal certification. 50% naman ang ginpahanugutan sa alfresco dining. Kag para naman sa mga restaurant nga wala sang safety seal certification kag wala pa nabakuna ng ilang mga empleyado, 20% lang ang ginpahanugutan sa indoor dining kag 50% naman sa alfresco dining. Ginathag sang alkalde nga ginadumilian naman sang Department of Trade and Industry ang pagpatigayon sa mga horse racing, bulang, casino, lotohan ka gaming establishments. Samtang ginpahanugutan naman ang pag-inom sang makahulubog nga ilimnon. 50% nga mass gathering ang ginpasugtan sang National IATF. Lakip na diri ang paghiwat sang kasal, bunyag, lubong ka paghiwat sang misa sa simbahan. Para sa may mga importante nga transaksyon, mahimo magpadulong sa bangko, umpisa alas 9 sa kaagahon, tubtob alas 4 sa hapon. Dane Raffles para sa Level Up Patrol. Masobra 600 ka mga juvenile nga bangrus ang gintugyan sa sifdek sa syudad sang Iloilo. Mga isda ginbuy-an sa Iloilo River. Gindayaw ni Senatorial candidate Attorney Chel Diokno ang katahum kag katinlo sang Iloilo City kasunod sang iya pagbisita sa syudad. Para kay Diokno, ang syudad sang Iloilo isa ka modelo sa iban nga mga syudad sa pungsod bangod sa padayon nga pag-uswag pinaagi sa liderato ni Mayor Jerry Treñas. Iloilo is one of my favorite cities. Gustong-gusto kong pumunta dito. I enjoy this place. It's so lovely. Hello sa lahat ng mga Ilonggos and thank you for having me here in this trip of mine. Sana makakabalik ako ng ilang beses dahil talagang gustong-gusto ko itong lugar ninyo. You are a role model for the whole country.
And I believe we should pattern cities after Iloilo City. Ginpayag man ni Diokno nga isa sa mga programa nga iya ginaduso amo ang pagbulig sa mga imol. Iya man ginapasiguro sa publiko nga ini ang magapanindugan sa kamatuoran kag magahatag sang hustisya sa mga nagakinahanglan. You know, there are many programs I want to implement, especially for our brothers and sisters who are marginalized. Here in Iloilo and all over the country, marami talagang nangangailangan ng tulong natin, lalo-lalo na dito sa pandemya. And we have to find a way to help all of them. Kailangan natin lagyan ng kagat ang hustisya. Dapat may ngipin ang batas at ako'y talagang handang-handa magsilbi bilang ngipin ng batas. Ginpasalamatan man sini ang pag-abi-abi kag suporta nga ginpakita ni Mayor Jerry Treñas sa iya pag-abot sa syudad. Ginkalipay man ni Diokno nga kalabanan sa iya mga Ilonggo supporters among mga kabataan. Unang-una talagang lubos ang pasasalamat ko kay Mayor Jerry Treñas. Thank you so much for the endorsement. It means so much to me. Alam nyo, ako naman ay sabihin natin bagito pa pagdating sa politika. Kaya itong mga endorsement ay malaking bagay para sa akin. Gigreet ko yung mga children ko na taga Iloilo. It's talagang nakakataba ng puso. It's very heartwarming to see the connection the youth have with me. Si Attorney Chel Diokno isa ka Senatorial aspirant para sa palabuton nga May 2022 elections sa idalom sang Liberal Party. Divine Singh para sa Level Up Patrol. Senatorial bet Attorney Chel Diokno gindayaw ang syudad sang Iloilo kasunod sa iya pagbisita sa lugar. Ginbuy-an sa Iloilo River ang 625 ka mga juvenile bangus nga gintugyan sang Southeast Asian Fisheries Development Center o kon SIFDEC sa syudad sang Iloilo paagi sa City Agriculturist Office. Ginpasalamatan naman ni City Agriculturist Inigo Garingalao ang kaalwan nga ginpakita sang SIFDEC sa pagpanguna ni SIFDEC Aquaculture Department Chief Dan Balyao. Medyo lagko na sila, buy-an diri sa Iloilo River. Courtesy of SIFDEC, pasalamat kita sa ilahead si Sir Dan Balyao, kagari di yung mga tao no, sa background, to ensure nga ang pag-handle kag pagbutang sang ining isda sa hustugid. No? Ini nga aktibidad ang nagaangot sa proyekto ni Mayor Jerry Treñas nga resiliency kag food security. Agud mapasiguro nga bastante ang syudad sa tanan nga pangkinahanglanon ilabi na sa pagkaon sa tion sang emerhensya. Bagay nga ginpasalamatan ni Garingalao. Of course, kapasalamat kita sa aton nga mayor ngayon ang advocacy ni nga daan iya sa sobra na isa ka dekada nga i-revive kag ibalik ang biodiversity sang aton nga suba sang Iloilo River, and this will help a lot sa environment sang aton suba, pagtinlo sa mangrove, pagbutang sang isda, kag pagsigi-sige tinlo sang river. Pinaagi sa nagapadayon nga mga proyekto sang lokal nga panguluhan sa syudad sang Iloilo. Kaangin na lang sa liwat nga pagtinlo kag pagbuhis sang Iloilo River, nangin isa ini kabenta para sa mga Ilonggo. Ngin matahom ang aton lugar, gina-walkingan sa mga tao. Fishing is a healthy klase sport. Of course, bantayan ta lang ang hindi lang ta mag-illegal. Nalipay gid ko as the OIC sang City Agriculturist. Double gid nalipay ko da kay tungod nga it touches food security and also environments. Luyag ni Mayor Jerry Treñas nga malabot ang handom para sa syudad, ilabi na para sa mga Ilonggo nga manginisa ka sustainable kag livable city ang syudad sang Iloilo. Divine Singh para sa Level Up Patrol.